Kag sa number 1, nagsugod na ang klase sa mga pampubliko nga eskwelahan subong nga Lunes, Hunyo 8. Kakulang sa mga classrooms, nagapabili nga pagpanghangkat sa mga eskwelahan. Yaring report. Sa Negros Occidental High School, isa ka programa ang nag-abi-abi sa mga ginabulubanta pagbalik eskwela. 10,000 ka mga estudyante humalin grade 7, tub-tub grade 12. Suno sa principal sang eskwelahan nga si Cheryl Tondo, may nagakaigo nga kadamuon sang manunudlo ang NOHS. Ang kakulang sa mga hulot klasihan ang nagapabilin nga pagpanghangkat nga ginaatubang sa kada pagbukas ng klase. Suno kay Tondo, mga 240 tub-tub 250 ka mga classrooms kuntani ang ilang nga kinahanglan sa kadamuon sa mga estudyante nila. Mayara sila sang 180 lamang ka mga classroom subong. Para masolusyonan, nagpatuman sila sang shifting sa senior high school. We were able to answer the concern. Nag-shifting kami. The grade 12 will now be having their classes 6:30 to 12:30. Then 12:30 down to 6:30. Amo naman ang amo niya grade 11. May 18 to 28 pa ang enrollment sa NOHS. May napulo pa sila kaadlaw humalin sa pagsugod sang klase sa pag-cater sa mga late enrollees. Klaro ni Tondo, ini sila mga estudyante na nga daan sang NOHS. Kung pagustuhan lang, madamo pagid sa mga estudyante nga luyag mag-eskwela sa NOHS. Pero hindi man ang tanan, sarang ma-accommodate bangod man nga limitado ang kapasidad sang eskwelahan suno sa principal. Gani, pahanumdom ni Tondo sa mga na-enroll nga estudyante nga magpanikasog kag ipabilin ang culture of excellence sang eskwelahan. As always, we say that at NOHS, we talk about Tatak Provincial. It's a culture of excellence. And I look forward to being able to sustain the whole school year. Hindi nga masugod lang. I hope they would understand kung ano sila kabudlay magsulod diri. Kag dapat i-sustain gina nila. Na kung ginsuguran nila, tapuson gid ang the whole school year. Samtang kadungan sa pagbukas ng klase, ang deployment sa masobra sa 1,600 ka mga personnel sang PNP sa Bilog nga Negros Island Region sa pagpasiguro sang safety sa mga estudyante kag mga manunudlo. Ini sila ang ginpahamtang sa mga eskwelahan mismo, mga transportation terminal, pedestrian crossing kag mga mayor nga dalanon.